ginatawag naton ang baylohanay sang dolyar kag peso. Wala labot sina iniman ang naghatag sang dugang pagid nga mga pribilehiyo para naman sa mga Pinoy nga mga negosyante, ilabi na ang nag-export bala kag nag-import mga kaakson sa mga produkto. Kabalo kamo, another important thing about this particular treaty mga kaakson ining Laurel-Langley Treaty, bangod ini ang nagpasangkad pagid sang kota sa importation sang ginatawag naton nga sugar industry. O kung ang kalamay mga kaakson nga tubdob subong, we are still experiencing this one. Ano na di ba na dumduman naton? Dapat supposedly kita yung nag-import gid no? Sang ginatawag naton nga kalamay. Kag iniman ang palawig pa sang time period sa pagbuhin sa ibang mga kota mga kaakson sa mga balaklon o kung mga basic commodities nga kinanglanon na naton. Wala labot sina isa pagidiri nga ginbuy-an na sa Estados Unidos that time because of this Laurel-Langley Treaty. Amo lang pagpatong sa mga taripa mga kaakson sa mga baligya o kung mga goods and services nga gina-export naton sa Estados Unidos. Kagang aton man mismo ay kinamatarong nga magbutang sa taripa para naman sa mga produkto nga nagasulod rin naman sa pungsod Pilipinas. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kaginan Aksyon John Diaz. Mga kaakson, 110 days na lang antes ang adlaw sang Pasko kag 117 kadaw na lang antes ang tuig 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit na. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Kagkaroon sa atong Pangulong Ginala. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:03. Ano bala mga balita nga dapat ninyo bantayan diriman sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 1, may duha ka mga bangkay mga kaaksyon nga nasapuan sa syudad sang Bago kahapon nga daw. Yan ang isa ka insidente dira nagluntad sa eda sa Barangay Dulaw sa syudad sang Bago, samtang ang isa naman ang nagluntad naman niya sa area sa Barangay Sagasa sa Muman nga syudad. Pero lunsay diri mga kaaksyon ang duha ka mga nasapuan nga patay. Pareho mga senior citizen. Pero sa aton nga interview sa kapulisan sa Bago City PNP, sa pinakauli nila nga investigasyon nagwa mga kaaksyon, mamihimo diri napatay bangod sa balatian ko natural death ang ginkamatay sining duha ka mga persona. Mga kaaksyon sa area sa Barangay Dulaw, ginpayag naman diri sang aton nga investigador sang Bago City PNP na base man sila nga pagpamangkot kag base man sila nga maidid pagin nga investigasyon. Ining 73 anyos naman niya nga lalaki nga ginkalala kay Weldy na bahas ang Purok Lopez, Barangay Dulaw sa mga syudad. Napatay mga kaakson kag mahimo o kung ginapatihan nga ginatake bla kung ginstroke samtang nga nagapanilo dira sa iyang patuhan bla. Kung silingon amo nang do kurong sa mga patoya. Dra mga kaakson na sapuan nga patay ning 73 anyos nga lalaki. Sa naman sang Purok Matinipigon, Barangay Sagasa, syudad sang Bago, isa naman ka Belgium National ang nasapuan nga patay sa sulod sang ilang banyo. Actually, sang temprano pa lang, sunod rin kay Police Master Sergeant Luto, nagpayag na ang bata sining ni Alfred Nisa, 65 years old, nga nagalain ng pamatsyag sini. Amo tong rason kung nga ginayo yung iyang magulang nga kadtuan ining iyang amay kaysa idap magapadulong na sa ilang eskwelahan diri sa may syudad sang Bacolod. The reason why mga kaakson nga nasapuan na lamang patay sa sulod sining isa ka sang ila mismo nga banyo ining 65 years old nga Belgium National. Sa ato naman nga headline number 2, kung sa syudad sang Bago may nasapuan nga patay, da naman sa may syudad sang La Carlota nasapuan man nga patay ang isa ka gwardiya. Natabo sa diri mga kaakson, sunuman sa investigador sang La Carlota City PNP, nasapuan na lamang nga patay sang iya nga mga himatay ning gwardiya dra sa Sapa nga sakop naman sa Hacienda Alejandria, Barangay La Granja, syudad sang La Carlota. Mga
Napasado lang ni kuno alas 11 ang gabi natabo ining insidente. Radyo. Sunod rin sa itong interview kay Police Staff Sergeant Valiente sa mga investigador sa La Carlota City PNP. Sa gabi sina mga kaaksyon na kainom ining napatay na si Norman Laguda, 56 anyos. Katapos sinado mapamuhin sa Latani, guro, makadto sa digto sila gapamuhin. And then makaaksyon nagtungtong ni sa bato. Siguro pagtindog yung bala ko mga nakainom, wala siguro makontrol niya nga lawas na out of balance sining sinaguda. Tapos nakadanlog mga kaaksyon. Ang subo-subo kay nalampos ining ulo ya. Digto giblado nagtuon sa tangkugo. Amo to nga naghabok ang tangkugo sining nilaguda. Kagamuning suno sa kapulisan mahimo ang gintunaan sang iyaman nga kamatayon. Radyo. Karon man mga kaakson, aton mga kaupod si Barangay Kapitan Ricky Mijares ng Barangay Banago. Angot sina dara balangin na o kung nagapadayon nga proyekto sa pila ka mga purok mismo sa may Barangay Banago kay may mga reklamo ang pila ka mga residente. Labi na dara sa area sang sitio Sibukawa. Kang impormasyon nga ton nga nabaton suno man diri sa mga opisyal sa barangay nagapadayon nga ang pagkutkot o kung ng reclamation dira sa area mismo sang Barangay Banago, to be exact, sa area sang sitio Sibukaw. And do may ginpagwa diri mga kaaksyon nga isa ka resolusyon ng barangay nga muni ang nagahingyo dira bala nga temporaryo nga untaton ining ginapatigayon dira mga kaaksyon nga construction o kon ining reclamation sa bahin sang Barangay Banago. Bati naton according diri sa mga barangay official do wala pa ni kuno gali isang rono gikan sa may barangay. Okay, dugaya may kopod naton si Barangay Kapitan Ricky Mijares, standby mga taga Barangay Banago. Sa ito naman, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center, ang Bacolod Local Government Unit mga kaakson, magapasakop man sa ika-36 nga Negros Trade Fair. Ini ginapatigayon dito naman sa may Makati City. Sa ito naman, mga balita nasyonal, subong adlaw mga kaakson, nagtambong na sa Senate hearing si Executive Secretary Vic Rodriguez. Ini sa mga kaaksyon may angot naman sa issue sang napurnada ito ba nga Sugar Importation Order number 4. Para sa ito mga tagparamati sa wala pa makaibalo, initan ni ang ginpirmahan ito sa DA nga Sugar Order number 4. Ang initan ni nagamando bala o kung nagahingyo sa importation sang ginatawag naton nga kalamay. Deporte ito ba kadako kay 300,000 metric tons sang kalamay ang ila mismo diri ginaplano kung taning import kay tinggaligasyon ginakulang sa supply sang kalamay ang pungsod Pilipinas. Di kinanglanong kuno nila igagaan sang sufficient supply agud nga hindi man tublag o hindi man maapektuhan ang pila ka mga negosyo nga nagagamit mismo sang kalamay mga kaaksyon diri naman sa pungsod Pilipinas. Then natabo kaina nagpadigayong sa Senate Committee hearing ang pila ka mga senador dra mga kaaksyon nga concerned sa sini mismo man nga issue. Ang ginhimo ginsabpina ni Senador Riza Hontiveros ining sa Executive Secretary Vic Rodriguez kay wala sa Japo nagtambong sa Senate Committee hearing sa nagsugod na. So nagboto, may nagboto nga 11, may duha nga nag-abstain. I'm right, 11 or 12 or 11 or to 3. Pero damo mayorya ang nagpabor nga isabpina ining si Rodriguez nga ipatawag dira sa Senate Committee hearing. Hindi ko lang taon mo mayorya sang ara dala sa Senado, kalyado na nila mo, kalyado sang administrasyon, kaya duwala man dang minority. Ang duwada aga pa kuno-kuno man lang yung minority na. Ibot silingon, bisan kalyado nila, gusto sa nga magtambong dala sa Senate hearing. Kabalok ka nga nagboto sila, kiti secret ballot ang binutuhay. Patsag mo kung ayag to nga binutuhay, banto mabuto, abstain lang to. Nagboto sila pabor nga isabpina ining si Executive Secretary Vic Rodriguez. Di kaya ang rason niya dre, masabat na sa kuno through written document na ano manimula mo ginirespetong Senado, masulat-sulat kay mo yan. Kaya ang rason niya dre, sako sa kuno, sako ka. Kung mo man sang staff dre sa Executive Department, hindi ka gidya mo katag tsimpo. Mo kaning hambal diri sang pila ka mga senador. Kung hindi sa magtambong,
E.S. Rodriguez, ano kunong ginatago mo, ha? Radyo. Ang babansang inubahan, ana ni diskubrihan nga may labot kamo sa sugar order number 4. Kayo na una, yun panginwala nyo pa, upo na Malacanang. Pero hindi, siya tana, iya magpakita. Radyo. Di kayo na mga kaakson, matapos ginaprubahan, ining nga motion nga isang pinasa, ay nagpakita balaya sa Senate Committee hearing si Rodriguez. Pero gisabat man sa mga palamungkutanon, di ka simple malanggalit, wala kagiging mo ng ligat pa nagkanto. Radyo. Di kayo naman mga kaakson, ginbulgar ni Anay SRA Administrator Engineer Serafika nga gali ang ideya na gali nga ma-import sang 300,000 metric ton na galin mga kaakson kay Presidente Bongbong Marcos. Radyo. Dinagdagana islaylay ha, no? Sige. Update na natin mga kaakson ng mga issue may angon sa Nisa National. Kay tisubong arapan si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa may pungsod Singapore para naman siyang official state visit. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Action Reports. Afternoon edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:11 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalagad. Ining Action Reports Afternoon Edition sa nasiling na Martes kita, Setyembre 6, 2022. Subong nga hapon, liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko nga mga balita nga natipon sa ating mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent, handang-handa na magdulong sa inyo sa mga balita, mga kaakson. Sa kinaandan, akong inyong alagad sa kanginan, tub-tub naman kita lasay. Subong nga gabi, ako naman si Action John Diaz. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon edition. Action Radyo. Kumusta kamadra mga kaakson? Kumusta nga ito talang matagpalmati? Dari naman sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbano asang Bacolod. Maulano ng aton nga panyempo. Ibalo na aton nabi. Una, ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa syudad. Kaya inapaning nga nagabunok ang ulan. Sa nga turo temprano do ka nami man sang panahon. Nakabulobiyahe pa kita nga daan. Bilog nga half digid. Bilog nga ta aga. Mayara kita maging pagatuan. Do ka nami masang tempo ka ina. Ano na galing to hindi bugin magwanta. Balang puwerte kabugat nga dalagan sa trapiko. Dili man sa may syudad sang Bacolod. Pero ti, amo gina basta ganito bukas ng klase. Ekspektaron na naton nga nagaginutok ang aton dalanon. Magod man nagasinumbali. Mga dipasay nga jeepney. Mga pribado nga salakyan. Kag iban pa mga kaakson. Ibukada sa aton nga pagpangalagad. May ginapatamyaw diri kayo si Mr. Wilfredo Muñez sang Andre Allen nga taxi driver. Oy, naga-monitor nga ton nga mga taxi drivers. May nga pon dira kay si Wilfredo Muñez ang nagtimbre kini sakon ang akon nga idolo nga si Maninoy Art Tayhupon. Perte kuno katunog sang monitor ya sa iya mismo nga taxi. Base nagatulo tambay ni Goro sa Serdra sa may Poseidon's Best. Sige, check nato ng ato naman nga patrol. Ato naman nga Bravado Patrol with Action Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, maulanon nga hapon. Good afternoon. Ngayong hapon. Yes, lain magid na nakakaon sang pizza, ano repolyo. Oh no! Pizza ng hilaw. O pizza nga hilaw kag may upod pa nga seaweeds. Salamat sa hatag. Oo, wala labot sang seaweeds, may upod pa nga QP. Sosyalan sa mga pamaaw nyo kay Gina. QP kag cucumber. Wow! QP na, may cucumber pa. Ano masabi? Ano galing sa Sinaymak? Wow, si Neymak. Oo. Tingnan sa reaction dyan. No? Ang dali nga sa posyon sa mga syudad sa Bacolod. Kapisar nga nagahula-hula naman dyan ang ulan. No? So hapon, kagitigin na check sa mandri ang mga kabaranggayan, especially ining masami ginabaha bala. Siguro, wala man sang pagbahagid, no? Kahit hindi magida mo na grabe kagina ang bunok sang ulan. Okay. Sa mga area, so, diri sa may syudad sa Bacolod, wala magitang pagbabaha action dyan. Pero ti, hasta subong magalum-galumon, ginangaton kalangitan, ilabi na diri sa may
south o kung diri sa may Bacolod gid action dyan kaya ang south yan nagamat-amat naman sanag no ang north kaga diri sa may syudad sa Bacolod amo ang magaluwag sa Quiapo halin na diri sa may overpass na makita naton ang lakat sinisa nga trapiko dito sa unahan gid action dyan no antes ni bala mag ara ka na sa may Negros Occidental High School na kay diri sa may overpass yaw okay manya ang nakatasang trapiko no pero pag labuot adriya sa may going na no, sa downtown area sa action dyan no kung nga makitaan is slow to moderate na ini ang lakat at sang trapiko tuwa nga hapon no kagati kaginaganit sa may dalan alihis magpasulod kani bala sa may John B. Lacson ayan action dyan. Amo na din nami gid ang butangan taniman sa nga traffic enforcers. Okay. Ang dala na dira kung hindi ka mag-giveaway ang iman nga salakyan sige lang man sulod ang nagahimo nga traffic enforcer man action dyan ini ang mga barker no ang mga barker na lang diri palabay sini sa mga salakyan nga naga-control sini sa mga salakyan para Kabalo ka action Zil, kung may traffic enforcer na da, for sure wala na da barker. Sana all. Ay mo na galing aman ha. Tikiti, of course, hindi na dapat pagpasugtan. Kiti bawal man daan ng barker-barker, nakabay nga po sa kasakadra. Ikaduha, anyway, supposedly dapat gilman kilapit sa eskwelahan. Pero kung ang taon naton, hindi gilman sa taning major thoroughfares ang area. Galing kay eskwelahan sa mga lalabos ang Jambi, do ara na daguro yung kamsi, di ba? Oo, so patay na sa action dyan. Yan eh. Siguro i-suggest na naguro sa bitaw to put man sa mga traffic enforcers within the vicinity sa mga eskwelahan, ilabi na nga sako, damo nagapundo nga jeep. Kaysa daan ini mga jeep, bisan to nga dalan niya, mapundo niya kung nalang-alangon. Kagati ang budlay gid ining magpagwa lang sa lakyan halin sa may sulod sa eskwelahan kay mahulat pa sila tag 15 to 20 minutes kay makatabok sila ilabi na gid rush hour na action dyan magamaneo tapos bibuhe ang halin niya sa may ano diya nga alagyan ang halin sa may south niya going to north na sinaction dyan nagapagusturan ni sila sang lakat no hindi sila mag-giveaway man nga ang halin dito sa mga salakyan sa sulod na sinisang eskwelahan no so dapat hatagay lang sa lugar man sini action dyan no kagati so far diri ang mga gina-construct di ba lang dalan man action dyan no so wala pa man ni totally na human kaya daw nagligad na butangan ni sang tamburong diri sa may dalan Araneta sa tubang gid mismo sini action dyan sang Metrodome na nagapadayon pa sa gihapon ang construction diri sa mga alagyan no so ginamatamat na Manila na nakakordon ng area kagati amo na akong gabi no sa mga kauturan tay ninay lang gid diri sila no kaya ang iba na sini ang kabilya gina pang tubsok pa no wala pa gid totally sinan natabunan o kon na semento diri sa atubang sa Metrodome kaga daw nag one way naman ni sa may dalan na is action jam kaya supposedly pwede na di ka sulod ng ang iba niya salakyan kung halin ka diri sa south nga bahin action dyan no going ka dito sa may west nga portion pwede ka na tani Karabay galing kay ang halin dito sa west going naman na diri sa south action dyan no ang gina-occupy nila ang duwa sinika lane no sang ginaubrang nga dalan kaya sa piyak sini nga portion ang sa may right side sinisandalan Hernaes no ginapamala na ni amat-amat lang kagati ang bakbako naman nila sa sunod ang sa left side siniyas nga portion naman sang linya no kagati so far subong nga hapon action dyan makitanta mga estudyante bago lang gid nakagwa sini sa ilang mga eskwelahan ini ang mga high school kag elementary students man no ginadulong gini kag sa ilang mga ako na ginasugat sa mga ginikanan kasi maobserbaran ta mga ginikanan nila binadiri sa Negros Occidental High School Viscan High School na nito ang mga kabataan nila siguro mga first year mga Iloy ako na mga ginikanan nga nagabantay gid sa ilang mga kabataan sa sagwa siniya action dyan kagati kagina temprano pa andra man sa may dalan Lacson hindi man maagwanta gid no ang lakat sa nga trapiko basta mo ni hambal naton halin na Lunes to Biyernes gid na kung may klase ang lakat asang trapiko mabugat gid kagati subong ang presyo sa gatong no sa aton diri nga pag-observer kag pag-checkar no nagadnubo naman na sini action dyan no ng mga
sobra piso diri sa bahin sang diesel action dyan nakaga sa gasolina daw 2 ka piso naman napit 2 ka piso man sini ang ginanubo action dyan so far tiya diri sa ato nga pag-obserbar sa syudad sang Bacolod na apisan nga maulanon pero ti nagapabili naman gyapon ang kaninong katawhayan wala sa mga madalag ko nga insidente sa amo sini nga oras. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo gikan sa patrol. Ang pinakaw nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, ang pila ka mga areas nga medyo masako-sako mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:20 na. This time, i-check mi nato na Action Elmar. Laging padala ko na kay CJ, no? Check naton ba ang linya ni Kapitan Ricky Mijares sa Barangay Banago. Kay sining hapon, may ginapalayag sa saton mga ka-aksyon nga suno sa iya, nagpagwa na sang isa ka resolusyon dirang Barangay Council sang Barangay Banago to temporarily stop ining operation dira kon construction sang reclamation project sang kompanya man nga ginatiglawas ni Councilor Vladimir Gonzales. Kabalo ka, isama ni ka area of concern mong, no? Kay tiyan mga residente dala sa lugar, do may nagareklamo na they are against the project. And some probably are, of course, pabor sila because damo na implications, damo na possible nga effect ini mismong proyekto dira. Probably on a positive side, if ever matuman ini proyekto, it could generate projects or income. Kaya tidugang dira magkakson nga employment or mga opening sa mga trabaho dira sa area sa Barangay Banago, ilabi na ako may mga bagod na sila nga ginapang konstraka. Whereas mga ka-aksyon, on the other side man of the story, yung ila problema, dira ang hazard sa palibot, ang ila dira nga ilistaran, maapektuhan man kung madayon sinadira. But more than that, on the legal terms, siguro we need to listen sa barangay kung ano ba lang reaksyon sa barangay sa nagapadayon dira ang reclamation project ni Councilor Gonzales, ano gid ba lang senaryo or sitwasyon sinidiri. Joining us sining hapon sa itong pagpangalagad ang mapisan nga kapitan sang Barangay Banago, Kapitan Ricky Mijares. Kap, good afternoon, si Action Jan Diaz. Dari ka, live subong sa Action Radio Bacolod. Good afternoon, Action Jan. Good afternoon, Kap. Thank you, gid sa mga time. Nagapamati sa Action Radio, kagiyag sa pumuluyo sang Barangay Banago, mayong hapon. Yes, Kap. Kap, pwede mo kami istoryahan. Anong status dira? Of course, may ara da, no? Sang ginakay, oo, ongoing nga project, private nga proyekto sang isa ka kompanya nga ang nag-represent si Councilor Vladimir Gonzales. Ano gid Kap ang status sinadira? And ano ang kondisyon sang barangay sinidiri? Why maman Action Jan, no? Kaya ang ginapangayo sa barangay, proseso malang ang ginapangayo sa kay Councilor Vladi. Sa din kung mag-reclaim na siya, may proseso lang nga tawag, mga permit, example, kay nagayo di sa Samon Runo, sa barangay, iway pa man kami katag siya Runo, kay iway pa man mga proseso, tungod nga wala pa man kami gani ka public hearing. Okay. Isang August 30 na ngayon sa Samon Runo, sa din nagambal na sa sang nagligad nga hindi naman sa kinahanglan Runo sa barangay, kay bis sa national law, wala na kinahanglan Runo sa barangay. Okay. Ito na lang sa Sanggunian. Nakibot lang ko sa August 30 na ngayon sa Amon Runo, sa barangay, hindi man ko na action dyan katag sila kung hindi ko pag-isumiter sa barangay council. Okay. Sang August 30, nagpadala sa sang September 2, patawag ko special session upod sang barangay council. Nasa diin, saysay ko sila na si Sir Vladi Gonzales mata mangayo Runo sa barangay. Okay. Ang Runo ay pangayo nga ma-reclaim siya. May mga kagawad na nga may ara man niya nga inunanon nga wala problema iatag namon ang Runo kay Sir Vladi. Basta iproseso ya lang. Okay. May ara da kagawad Committee on Environment nga patawag sa public hearing sa pumuluyo sa Barangay Banago regarding sa Runo ni Sir Vladi. Okay. Way mangguro sang malain da action dyan.
kay ti proseso gimana natawag mo kung may public hearing man sabton niya lang kay ti saman sa ka-imbitado da sa public hearing kay ti siya da ang siyang may project ra. Okay. Tapos may saman to kakagawad, hindi lang niya pagkuan nga site nga ako kay ti may council man ko. Oo. May isa to kagawad na si kagawad to Campo, Committee sa Infrastructure, nag-resolution man na kung nga wala man sa permit, pag agrasyon ni kagawad to Campo na tungod sang salakyan niya na nakadlag ko, ang dalan naglilitik, nagbuluka. Okay. Nag-resolution siya to suspend anay temporary sang iyang sang iya pagtampok da sa ang iya reclamation Purok project. Sa reclamation project. So buot Kaya siningon, muna Kap, iklarong ko anay, no? Buot siningon, ining reclamation project, nagasugod na ni ang pagpangtampok dira. Kasugod na kay nangayon man sa kanila sa among permit, provide pa sa kapangayo sa among runo, kasugod na da sila ya. Okay. So, nagasugod na sa ang desisyon ka barangay. First, nagkanda ka mo September 2 special session nga inyo tani gagaan yung oportunidad para may baluan kung pwede balhagaan isang rono kay ma-reclaim siya mo ning request. Nagkanda ka mo sa public hearing, Committee on Environment sa mga pumuluyo. Ano nga ba ka pumuluyo kap sa committee hearing nga ini? Okay wala sila pa, or wala pa sa pizza utso pa sa Thursday pa ang public hearing. public hearing sa Committee on Environment na? Oo. And then, ang Committee on Infrastructure, nag-file man sila resolution sa barangay nga temporarily pauntaton anay ang ongoing dira nga project ni isang kompanya nga ginatiglawa si Councilor Gonzales. Doon mo silang punto kay ti gakaguba ang dalan bangon sa lagko nga mga heavy equipment cap. Doon mo sina. Correct na ilan iya punto na site. Oo. Kay hindi ilang pag-site nga ako na. Gani. Kay And bilang kapitan hindi man lang ako na damo may mga kagawad man da. And buot siningon kap ining resolution nga gin-file ni kagawad Torre Campo gin-aprobahan ini ka konseho sang barangay bilog pati kagawad and dra nga mga members. Gin-approve sang kagawad na Okay. kay na lang daw ginpadala na sa tusang resolution amo na. Iya naman ay kung respeto niya ang resolution sang barangay iya naman niya. Kagawad, ano kani first name kagawad Torre Campo ni Kap? Eduardo. Tiko lang to naton Kap, this is a decision of the barangay council nga mo dangin iliher sa barangay. So meaning in good faith, ang inyo diri nga tuyo is para sa common good o sa ikaayo dira sa mga puno sa barangay. And gusto nyo lang nga sundon diri ni Councilor Gonzales ang proseso in illegal process. Correct. Kagway kami ya politiko, kagway kami ya kay isa na namon hindi na namon mapunggan ang iyada nga proyekto as long may permit lang siya hindi na namon mapunggan. Okay. Kag ang barangay Banago way kapugong ang proyekto ya kay ti pulang taon kuya aksyon diyan taxation pa na iya sang barangay mo galing kay ti may proseso may lahi nga ginasunod sa gobyerno iprosesohan lang. And frankly speaking, Bikap, kaya lamok kita kami din nabaton ng mga text sa Facebook page namon nagasiling nga ga-complain sila sa project. Ang ila complaint is most likely dito sa infrastructure sa palibot nga magaguba dara sa ilabi nga mga bagi na istarano kung mga balay nila. But silingon, may aragin man niya residente nga pabor, may ara man hindi. Doon mo sina. Tama balaan na action diyan sa public hearing kung anong sentimento sa tao tama balaan hindi sa subong ni takambal wala pa naton makuha ang inunanon sa public hearing data na mabalaan imbitado kamo to sa Thursday data na mabalaan kung anong sentimento sa pumuluyo. Pero Kap, ining si Councilor Gonzales is also invited sa public hearing on September 8. Actually agad ginimita namon siya ginpadala namon sa invitasyon dito. Okay. And then ginpadalaan niyo naman siya sang kopya sa resolusyon nga gaayo nga temporaryo untaton anay ang iyada proyekto. Subong adlaw ginpadalaan namon siya. Okay. Kap miara pag binago ang impormasyon nga mayroon no kamo kuno ginhatag dira kay councilor para lamang sa pagbutang sang pader sa iya property. Correct na kay ti ang pag-atag daruno sa pinking permit kaya why man niya obstruction mo. Iya man niya property, why man siyang may igo da nga mga pali ma-accept lang ang
drainage sang ginkasugtan na nagatag kami ron nga ginkasugtan namon nga obra niya drainage. Okay. Kumbaga, wala to labot ang pagtampok dira, only pagbutan lang sang fence. Ang amon ron hindi reclamation kundi fencing permit. Fencing permit. That is klaro ina no nga wala gali asang rono para dira. And una, do amo nang kakulang sang resolution from the barangay to allow ang reclamation project dira. Pero at least klaro bala nga ang barangay at least malakap klaro nga ang barangay hindi against sa sining proyekto. It is just that gusto nyo lang sundon ang sistema or proseso. Kay why man na iya problema mo kanina gambal ko sa action diyan, ang barangay Banago, especially ang barangay council, wala kami pamato. Ang amon lang na iya proseso nilang ano da ang problema sang pumuluyo ang kasong ina nga proyekto. Siya man na iya maka inunanon sa pumuluyo da nga mga epektado. Okay. Support yung barangay. Sige. Kap, ma-update na kami sooner. At least na plus tadri ang bayan sa barangay. Thank you para sa pag-explica. No? So, sining nga sitwasyon da mismo sa may barangay Banago. Good afternoon, Kap. Kasi good afternoon mga aksyon dyan. No? Gabay pa nga ng mga problema, matagal lang sa solusyon na hindi na maglabot kung ano pa. Masolusyonan na lang. Yes. Thank you so much. Good afternoon. Sige, okay. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Radio. Nabatihan si Barangay Kapitan Ricky Mijares, ang Barangay Banago mga kaaksyon. Ang panindugan diri sa barangay, gayo sila kay Councilor Vladimir Gonzales na sundon lang palihog ang proseso. Gayo sila nga pamatian man anay ang mga pumuluyo dira. Kag ano mangin palayag sa nga publiko, ano man common diri nila nga rason kag ila panindugan tiamo ning pamatian naton. But for the meantime, wala pa binakatag sila nga bahin ining mga residente dira kag ang barangay ti temporarily gayo sila untaton anay ang project dira to pay respect man no sa kinamatarong sa mga residente sa barangay Banago. Pero kati medyo ano gid man nga senaryo kay ti do kabudlay man bala nga you are going up against an elected official of Bacolod City, isa ka elected official nga may proyekto nga pang pribado. Radio. Do kabudlay no ang senaryo do makita may conflict of interest kay ti kapos man lang niya sa city naman uno bes ara sa dati sang kuriyang panglungsod si Councilor Gonzales di damo gambal ti according naman sa part nila do wala man niya sige natawagin nga conflict of interest, pero we will know sooner or later mga ka-aksyon kung anong sitwasyon may angot sinidiri. Magabalik action reports afternoon edition pagkatapos gilamang sini. Mag-champion, superpower na. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi. Tanan nga mga online viewers, thank you so much sa pagtutok mga ka-aksyon. Good afternoon dira kay Stain McGonfield, taga Boston, di na siya Boston Kabog. Ga monitor ka, way ka klase to ay kay alas 5 na gali. Tingala ko man. Anyway, mayang hapon dira sa imo. Kay Sir Melili Oligo, good afternoon man. Mayang hapon dira ko no kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Doc Matt Mayo, kay Ma'am Jinky Di Halagdon, kay Sir Noel Amar, kay Sir Alex Montesa, no? Si Ma'am Barky Tribe, ara naman naga-monitor, good afternoon gid. Upo dira kay Sir Kimpo Yulo, nga always gid nga nagapamati. Ara man si Manuel John Ong Gran Kapal. Manuel John Ong Gran Kapal, good afternoon. Si Sir Alex Montesa, naga-monitor man subong nga hapon, no? Ara man si Sir kamusta ka gid. Ginakamusta ka gid ni Sir Jomar action dyan. Sir Jo, good afternoon te, way kita da. Good afternoon dira sa tanan nga mga faculty sang UNR Senior High School, no? Good afternoon dira sa inyo tanan. Si Sir Harry biga monitor na karon sa radio lang na saya. Kaya sa siya nga salakyan while driving, listening, no? Aha. Good afternoon dira kay Sir Melil Oligo. Ma'am Rose Guevara, maayong hapon man. Ara man si Ma'am Homa Lumina, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad. Si Marilyn Bilar Hakulbe Lumbo, maayong hapon. Ara man si Ma'am Carmela Montaño, naga-pamati gid. Si Ma'am Inday Blasa is also monitoring this afternoon. Si Jessie Cortez Ayungon. Naga-pamati si Jessie Cortez Ayungon. Jessie, kumusta? Do tapos ng aton diri nga OJT tuwa kita da. Okay, gabi ba?
Wait lang, Ged. Di pa send heart ka? Salamat, Action Radio. Top fan ako gali. Jesse Cortez ayungon. Si Claudio Bala. Wala ko di kakita nga galantaw sa live. No? Pero ga-share na sa lang ako ang live streaming today. Wala gina-live ya. Pero ang mga post ginapang share ya na. Dapat ya i-share man na itong live, di ba, Jess? Pigaw, gudya si Cloud, ah. Si Leia, wala ko man nakita. Di galantaw. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Kamusta, Ma'am Ana? Maayong hapon, dala sa inyo. Yes, sige. Ang iban, dugay-dugay naman, dugang ang mga balita, standby, ah. Barangay 684. Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na lang sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Iyanak na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka?
Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadala man sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last na salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve ni Aksyon John Diaz, balita na patas. Pabalik na rin sa ito naman ng pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon dira kay Moana Sinoro sa may La Carlota City. Kay Stain McGonfield dira, aka Nestor Segua. I-check natin mga kaakson ang baliktagi ka naman sa Bacolod City Government Center. Kabalo ka mo may ara mga kaakson sang patigayon nga isa ka aktibidad ang probinsya sa Negros Occidental. Iling Negros Trade Fair. And pagkabalo ko do pilabala ka mga national media entities ang ginabi-abi sa local government units sa provincial capital diri sa may Negros Occidental. Kaga para siguro istoryaanin ng mga aktibidad dito sa may Makati. And ang Bacolod LGU, nagpalayag mga kaagson nga magapasakop sa ikatantay size ng Negros Trade Fair sa may Makati City. Aksyon Radio City Hall Report. Sa detalye, sinipod natin si Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon.
Action dyan sa ika-36 nga Negros Trade Fair dito sa may Glorieta sa may Makati City. Magpasakop man ang Bacolod LGU iniyang confirma ni Bacolod Councilor Jason Villarosa ang chairman sa Committee on Tourism sa Sangguniang Panglungsod. So kahapon nga adlaw may pila ka mga national media nga nagpanulong diri sa may siyudad sa Bacolod ug probinsya sa Negros Occidental para maglibot aksyon dyan kag ma-launch man ang NTF kag ang mga mapabugal sa Bacolod City kag Negros Occidental. So ginpahayag diri ni Councilor Villarosa nga mayara sang pondo o kon ayuda ang igahatag ang LGU sa siyudad. Pero wala niya disclose kung production dyan para sa pagpatigayon sang Negros Trade Fair. Ini siya 5 days, September 20 hasta 25 dito sa may Glorieta Activity Center sa may siyudad sang Makati. So ginapahayag diri ni Villarosa nga may arasing sa kadlaw sa sining activity nga ginatawag nga Bacolod Night kung sa diin ma-showcase diri ang mga produkto sang Bacolod City kag iban pagid nga matanyag sang local government unit. Aton pamatian si Councilor Jason Villarosa, chairman sang Committee on Tourism. Para mag-visit kag i-showcase ang Bacolod kay this upcoming 2026 or 25 ni ara Negros Trade Fair sa Manila. Okay. Sa Glorieta, which nga si Mayor Albi as part of the siyempre part kita sa Negros Occidental and Lone District of Bacolod ever since nag-support na ng city, no. So this year may ara man gyapon support ang aton nga city monetary value kag there will be a Bacolod night dedicated gina siya sa Bacolod. One day gina siya nga ginhatag sa Negros Street Fair for Bacolod to showcase siyempre ang aton mga products and other ang aton nga pakita diri sa Bacolod. Oo, maling Bacolod night dito na sa may Glorieta, Makati. Yes, oo. Ang Bacolod night part na siya sa Negros Trade Fair. I think ma-fall na siya sa second to the last night or last night ng Negros Trade Fair. So, ang feature man dito, ang aton nga upcoming Mascara Festival, ang aton mga local products diri sa Bacolod City, tourist destination natin diri sa Bacolod City, and ang i-offer natin sa Bacolod City. Diyan, for kung lamang nagkantingog ni Bacolod Councilor Jason Villarosa. Santon Plus Gold mga ka-aksyon ay sa ka-food supplement nga effective. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. This time, i-check naman nato ng ato naman nga patrol. Ato naman nga Bravado Patrol with Action Zil Minardo sa mga balita ang latipon sang patrol mga ka-aksyon. Dabi na siguro sinibla may angot sa tatlo tanan ka mga Bacolod noon, mga PNP personnel sa Bacolod City Police Office ang ginpasidunggan kapon sa flag ceremony sa Police Regional Office 6. Pagulman sang ila madinalagon nga ginpadagan nga bypass operation. Pasibla sila ni CDU Team Leader, Police Lieutenant Jovin Mogato, nag-check abi Action Zil Minardo gikan naman sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye, we have Action Zil Minardo. Action Zil, may ngapon. Aksyon dyan, nakabaton sang pasidungog ang tatlo ka kapulisan sa Bacolod City Police Office gikan sa Police Regional Office kahapon nga adlaw, September 5, 2022 sa ginhiwat sa Camp General Martin Teofilo B. Delgado, Iloilo City. Ang medalya ng kagilingan nga pasidungog ang nabato nila Sanday Police Lieutenant Joven Mogato, Police Staff Sergeant Frederick Fronda, kag Patrolman Richie Aiko bangod sa madinalagon nga bypass operation sa adtong Mayo 19, 2022 nga nagresulta sa pagkumpiskar sang masobra 1.3 milyones pesos sa isa ka 25 anyos nga nadakpan. Padayon man ang pagpasalamat ni Mugato sa kaupdanan sini sa ilang mga accomplishments, batok illegal nga droga bilang tagapumuno sang Bacolod City Drug Enforcement Unit kag manginasa pumuluyo nga nagakooperar. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippines Center Time 5:49. Salamat kit sa report ni Action Zil Minardo gika naman sa patrol. Action Radio Philippines Center Time 5:50 na. Mga kababainhan, kalalakinan, kagatunga-tungaan sa pagpaulit sa kamapulian, hindi gate pagkalipatan nga dapat tinduan ang kalawas. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God.
maayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na mamuna. Kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Aksyon John Diaz, balita na patas. Evergreen Herbal Capsule, ari ng Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa kinawag wala ni Tito Wilma sa programa This Is My Life. Ang winner natin sa Dakup Kada o Karoleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod nga si Ma'am Margarita Aguado. Sa Purok Masinadyahon, Barangay 12, Bacolod City. Kung wala ka kabati kay ina, ay at least subonggin pabalota kaliwata. Nga ikaw ang aton nga tagdaog kay ina sa ginpanigan nga draw sa Dakup Kada o Karoleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. May ara ka was tublas 12 ha. Pumunta ka Bacolod City ka until 12 noon tomorrow. Kadto ka din sa stasyon sa Aksyon Radio Bacolod. Ari kami din sa tabok sa emergency room sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ari kami sa may penthouse ng Wilrose Building, corner Burgos Locsin Street, Bacolod City. Kung makakadto ka diri, pag-adbot mo ang balon mo, ako galing nagdaog hapon. Dalo mo to, imob lang ako pon. And then pakita mo ang balon mo, amuning akon nga pamatuod, nga nagdaog ko. And then, i-cater ka dira mga ka-aksyon, pag-abot mo diri, wala ton mga aton nga personnel, kagapos sila na ang ma-assist sa imo. Pero ikaw mapatiyog sang aton ruleta. Taman kaysa ruleta, dra ato mabalaan, anong imo madagan. Basta ikaw pa lang yung maswerte nga tagdaog sang cellphone, o kung bugas abi nga isa kasako, o kung ano naman da nga appliances, basta cash nga isa kalibo ka pesos bala, o kung gift certificate, no? Mga worth 1,000 pesos man, basta mo rin mo madagan kung di swerte kagidya.
Okay, nanakwa naman yan ni Ma'am Virginita Cabarles ang St. Vincent Alhis ang iyang premyo. No? Nakakadto di sa paglawag kay nasa yan ni Action Rex. Uy, nabatian ni Gidayon. Nagpadulong gid sa Gilayon diri sa Action Radio Bacolod. Sige, may hapon dala kay John Roa sa may barangay Candumaraw. Nagapamati daw pod si Sylvia Francisco Roa kuno, no? Good afternoon dala sa imo. Si John Dave Roa, gali atutod nga lan. Sige. Action Radio Philippines Standard Time la size na. Oy, lapaw na kita sa panahon mga ka-aksyon. Dugang pa rin yung mga balita inyo karon mabatian. Dari naman sa Action Firing Line with Action Marlon Hinovea. Madamo gid nga salamat mga ka-aksyon sa inyo man nga pagpakig-upod. Dari man sa aton nga pagpangalaga dari sa Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation Setyembre 6 tuig 2022. Salamat sa aton naman nga Patrol 1 Brabado Patrol with Action Zil Minardo. Back to back dira kay Action Papang Nixon Tahom. Ato naman nga News Center Action and Defensor Lisay. Di naman sa Studio A Master Controls ato naman nga technical side. Padaton si Action Nelmar Madera and Action CJ Binares. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action and Defensor and Action Dale Salazar. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kahanginan, Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubuo kon kabudlayan man. Hindi hinihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio.